Barangay Kalahunan, Mandurriao, may 3 ka kaso sang dengue. Samtang mga personnel sang Iloilo City Health Office nagalibot agud magpatigayon sang misting. Yaring balita nga atong gintutukan. Na-record ang 3 ka kaso sang dengue sa Barangay Kalahunan, Mandurriao humalin Enero sining nga tuig. Ang pinakaulihi amo ang 5 ka tuig nga bata nga babayi. Lunsay nakagwa na ang mga kabataan sa ospital. Nahibaluan nga 0 case sa dengue ang nasambit nga barangay sang tinalkidan nga tuig. Ginpabugal pagani nila ang pagdamo sang bullfrog sa lugar kag mga tanom nga neem tree nga nangin rason nga wala sang kaso. Suno sa barangay kapitan, ang pag-ulan-ulan subong liwat nga makabulig sa pagwa sa mga paka sa ila barangay nga makabulig sa kampanya kontra dengue. Siguro sa Timpob lang wala nakagwa ang tubig kay ulihi ang ulan. Ang mga paka wala naghululag sang wala ulan. Pero subong kay may tubi-tubi na gaguluan na subong ang amon ni mga paka para magbulig sa amokon pumuluyo sa pangtapna sang mga lamok. Dugang pa sang kapitan, kinahanglan nga hindi dapat magsaliglang ang mga residente sa barangay officials kundi sila mismo ang magtinlo sang ilaog saran kag usisaon ang posible hukmungan sang lamok. Sa datos sang Iloilo City Health Office, tubtub sang May 21, may 48 dengue cases na ang syudad. Nagalibot na ang personnel sang CHO agud magpatigayon sang misting sa mga lugar nga may madamo nga kaso sang dengue. Kundi yung mga dagko ang cases, mo to ginakatuwa namon gid. Kundi yung mga area nga ginagamit ang bulong iya ka deltator para gina sa lamok sa tanan nga Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang, One Western Visayas.